Ay, pero magluwas sa itong sulat sa sininga hapon, kag sa horoscope man nga aton madulong sa inyo bilang kalingawan, ano naman ang akon ilingaw sa inyo nga gamay lang informasyon akon lang gid nga mapaambit sa inyo inang mapuslan man aton sa aton pag sinalayo sa aton ikaayong lawas, gamay nga informasyon nga sa din ay amo nagali kaon ko nagali way ko kabalo mo nagali nan pamo ka nagali. Masing ay amo lang na ginakaon mo. Mahambalan ka mo na nga gataas pang kilay, tulukon mo nga anong diferensya. Oo. Wala gali sila kabalo nga na ginakaon mo, mas sustansya. Di ba la? Parang sudan naton paniyaga. Bada okay lang no. Action Chomari. Salamat sa paniyaga. Paamo ka na. Pero kamo day mga palangga nga mga tagpalamati. Are lang, no? Pabalaan nyo lang sa tawi kung ano day yung sudan. Lipay na ta na iyan, O, ari ay ho, sa mga nagakaon kamuti da. Iban ay, tawil mang, iban bala, wala bugas, gatano kamuti. Ilabi na sa mga kaumahan, sa mga kabukiran, nga malayo, magduluhog para magbakal sang bugas. Kaya timere, yung mga umanga, wala iya sila produksyon sang humay mo, di bala? Ang ile staple food, ang mga kararuton, ay masiling lang kita nga kararuton lang ina pero mas sustansya ina ilabi na ang kamote na sweet potatoes. Ang kamote especially kung imo lang lagaon din ta magprito kay kung prituhon ta kamalmahal sa mantika. Subong na palmahal mantika kung barbecuehon mo man may mantika ka na may kalamay ka pa. No? Pero kung imo lagaon lang sa tubig gamay kag pamalamalahon kag malabulabo ka unon, yes, masustansya ina. Damo benepisyo nga makuha kita halin sa pagkaon naton sang kamote. Nami na siya sa mata, nami man na sa imo tiyan, nami man na sa mga diabetic naton nga mga kauturan, nami man na sa mga nagadiet. Kag nami pagyed para sa imo heart. Kag magluwas nga kasarangan ng presyo nga hindi naton ma-deny nagamahal man siya pero sa gihapon masarangan sang aton bulsa. Kung magbakal ikaw sang kamote diriya sa syudad, kung ara sa mga uma-umaya masiling lang daya nga Tatay Tony, pwede na makaling imo kamote. Paayo ako da abi ba masiling mo lang. Sige, pangwa lang da na pero sa aton hindi. May bili. Kung sa mga nagliligad nga tuig, kung magbakal ka kamuti, tinumpok, ay natado, subong kinilo na. Kung kaisa mabakal mo pa, kanami isang itsura, pagkaluto gali, balantikon na, amoy na siya. Pero kinanglan, kabaluman kita na mag-usisa, hindi pa ko galing kabalugin maglantaw sang kamuti nga balantikon. Abi, tuluin nyo si Dida Wilma. Ay, makita ko lang na siya, basta nami na siya. Nami na siya. Ay, pagtanok mo, pag-abri mo gali, balantikon. Huy, abaga na. Okay, nanglan, hibaluon man na naton, Pero para naman sa ihibalo sa aton mga palangga nga mga tagpalamatik labi na sa mga ginabit. Batsyag aton mga seniors, mga kauturan naton nga may ginadala nga balatian sa ila sini lawas ay ang kabalugig kamo kag luyag man naton ipahibalo sa wala man nakahibalo nga ang tinanok ng kamuti or kamote itself may beta carotene ina siya na may beta carotene kon provitamin A para sa aton mga mata na para sa aton heart kag sa pagsupon sang mga kaugatan kag ang kakulangan sang pag-ilig sang dugo sa mga ugat pagkadto sa aton heart tungod gina nagabulig man siya nagadulig man siya patunaw sang nagasupon sa ginaagyan sang aton dugo kag nagapabaskog man sang aton immunity. Kag nami man ang kamote, ang mga diabetic na ton nga mga kauturan dira bagay sa inyo ang magkaon sang tinanok nga kamote. Kay nga nubo ang iya glycemic index nan. Galing kinahanglan lang, no? Hinay-hinay man. Hindi nga siling kung pwede ko kaon kamuti, kinanglan kaunan ko damo okay lang gali yan. No! Tandaan nyo nga ang tanan, may limitasyon. Husto-hustuhan lang pagkaon sang tinanok ng kamuti. Tungod nga, nagapasaka man sang
kalamay sa inyo dugo. Kung masubrahan, sa mga athletes na to, nami man siya, no? May ara siya, dako siya nga papel sa ato ni kayong lawas. Kay may ara nga nagabulig siya pa nami isang imo na batyagan sa lawas, pamagaan mo. Na? Kasi nasiling naton sa mga naga-diet, the best man ang kamote. Replacement is mga ginakaon ninyo nga kanon. Hay. Aha. Oo. Kag, ang kamote sa nasiling nato, nagapa slim. Okay. Nagapabuhin sa imo kabugaton, tungod nubo lang iya sini calorie content, dugay ka mabusog, kag ano pagid, dugay ka makabatsyag sang kagutom, abaw, dali ka mabusog, dugay ka gutumon. So nami gid ino para mag-lose weight ikaw, may ara man siya nga protease inhibitor, para nga makalikaw ikaw sa cancer. Ginabuligan niyang imulawas. May iron kag vitamin C man ang kamuti. Kag nami pagid patiman na may iron kag vitamin C ang kamote. Kung iimpon pagid siya magluto ka sa iban nga mga utang, let's say sa putsero, pwede mo na siya. Sa may mga kidney stone, tandaan nyo sa mga may kidney stone may calcium oxalate ang kamote. Gani kinanglan, halong lang nga magkaon ikaw, hindi madamo, husto-hustuhan lang. Kag nami gidya batyagon sa aton tiyan ang kamote, tungod nagabuli gid dinhi sa pagbuhi, pagpa-active sa mga healthy bacteria sa aton tiyan pareho sang Bifidobacterium kag Lactobacillus nga bagay gid nga bagay gid sa aton tiyan nga makangurob ang tiyan naton kag mapagwa ang higko sa sulod sang aton tiyan. Gets ta na kay sa mga inang nabudlayan sa mga gina-constipate, di ba la? Mas nami ang kamote. Kag nami pagid ang kamote sa mga naga-diet suliton ko. Iban wala na naga-rice, instead tinanok nga kamuting ila sini ginabalon. Pero tuod na bala, tuod gid na iya. Galing kay lain ang mahatag nga energy sang kanon sa aton lawas mo. Sa tuod lang, ginapangita, ginayas ang lawas ang tao. Kaya tinaanad kita humalin sang gagmay pa kita, asta nga naghamtong kita, asta nga nag-amo na sini aton sitwasyon, o galing kinanglan miner-miner, gamay-gamay lang. Amat-amat divert ang imo sini nga pagkaon sa mga healthy nga mga pagkaon. Kag amat-amat man tun-an nga mangin kabahin sang imo diet ang pagkaon sang tinanok nga kamote. 1:51 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule, syempre, Dr. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Eh, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Go lang sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kung kisa, ga-complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result kami si mama kasi si papa si Bong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga babatian yung kung nadala kami o kung wais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela iskaan may COVID pa tapos okay Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung sana ano nang nauya ako makulang eh Jimmy pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab libre kay Okay, sa mga naka-online dira mayong hapon lang dira sa inyo tanan, ha? Kamusta lang da? Mama na sinoro mayong hapon kay Manjo Arnejo. Mayong hapon lang ko no Mayong hapon action Tita Wilma lihog lang ko tamyo kay Gianna Villanueva, Julian Arnejo, San Jesus sa Heights, sa Estefania. Salamat mayong hapon lang da sa inyo tanan. Mama na sinoro dira sa Mayla Carlota mayong hapon. Ang ulan, ga-on and off. Okay lang. Mayong hapon ko na sa mga taga-ARB. Take care, everyone. Ikaw man, ma'am, ay nasalamat, gid. Yes, sir. Leo Talaban. Good afternoon. Kudos to all Bailes de Luchas of La Castillana Negros Occidental Team Philippines for winning Best Foreign Performer Excellence Award 2022 from People of La Castillana and Mayor Maymay.
Rumayla, no? May, Arangkale Castillana. Okay, congratulations sa dancers ang Bailis de Luces ng La Castillana. Mayong hapon, Tita We, ari naman kami nagapamati sa imo programa. Shout out ko lang gali si Tatay Uni, Tita We. Adlaw-adlaw ginagapamati sa imo program. Hello, Ma'am Julie Militado Patrimonio. Tawi share ko lang amon lunch mo go with pork kag sapsap nga uga kay namit, ma'am. Thank you, gid. Imaginon ko na lang nakaupod ko paniaga. Good PM tawi tamyaw lang ko sa friend ko birthday niya subong Lema Amar di Asis na Lema Amar di sang Lunoy kag utod ko si Lerma Shason di Salesang Luisiana, Maaw, God bless, Tito We. Yes, Carmencita, o Carmencho, Shason Biboso. Salamat, gida. Dennis Richard Tiboro, mamayong hapon, Tito We. Hi, Sir Dennis, kamusta ikaw? Salamat, gid, as always. Tamyaw ko lang utod ko, happy 16th birthday, Teresa sa Kilon. Be matured na ha, palihog, silingan na. Buyan mo na ang pagkamabuot mo ha, kabay pa nga magpamati kasang ginalaygay sa imo ni nanay, kag ni tatay. Ari lang man ko nga mag-support sa imo magpakabuot Thanks to buka nami Okay, dira lang anay, balikan ko lang karon Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay sa
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Padayon man rin yung kubus nga lagad si Tita Wilma, pero dali lang, mas pasiplat ko gamay sa itong sini mga texters sa itong sini text hotline. Good PM, ma'am. Ginagwit ko akong bata si Jovelyn Tives nga birthday niya karon, ika 25 years na niya. From Papa Jovito Tives sa Lapay, Bayawan, Negros Oriental. Kay Jovelyn Tives, a happy 25th birthday from your Papa dear, no? From your Papa Jovito Tives, Sang Lapay, Bayawan, Negros Occidental. Happy birthday! Good PM, Tita We. Paliyog lang kugwit sang taga Himamaylan, kag taga Libakaw, kay permigid nagapamati sa Action Radio, si Ramil, Ramil Navales Ilamparo. Salamat gid Sir Ramil, 4267. Again, congratulations, no? Gali halin kay Sir Leo lipat ko. Teledan. No, sir, I'm sorry. Sorry, Gid. Pero basta hindi ko malipatan mo first name. Nga nag-congratulate sa tinan ng mga dancers sang Bailes de Luces sang La Castillana. Baw nagdaog sila dito. Na congratulations, Gid, sa dancers sang mga La Castillana, sang La Castillana, na nga ara iya participant na nga yasu, di na to kay nakita ko diyon, no? La Castillana, to all Bailes de Luces of La Castillana, Negros Occidental, nagrepresentar sa Philippines, not Team Philippines. Nagdaog sila as Best Foreign Performer Excellence. Nakuha nilang Best Foreign Performer Excellence Award 2022. Na halin ina sa pumuluyo sang La Castillana kay Mayor Maymay. Na halin insakto ginman tawi kay Tuto Layo Telaban. Alas 2:05 Action na Radio Philippine Standard Time. Ay mayong hapon inday tawe. Musta na dugay ko wala subaybay sa imo programa kay guba. Ay nagubang cellphone ko, pero now okay na gid si nanay mo. Ay Nanay Auring sing Barangay 27. Gapamatigid ko permi sa Action Radio. Wala liso-liso. Nanay Auring, okay lang kay bisan hindi ka makatext ka baluman ako nga ara ikaw, no? O intindihan na lang ta. Salamat gid Nanay Auring. Happy listening, Family Manoyon, kay Tatay Parking, kay Marlon, kay Joy, Jendal, kay Maxine Seng, Pakaw, Bantayan, Kabangkalan. Halina kay Tuto Lambatin, no? Kay Tuto Lambatin Domio. Tawe palihog lang ko. Greet sa mga taga. Yes. Permiga pamati. Ay, na ina na nabasahan ko ina. Kaling kay Tuto Ramil. Tawe, good PM. Palihog tamyo kay Patrick Tanhente. Mayong hapon from someone of 2191. Okay nga, panyapon kagabi, kamote for 9 years na at taho akon padalundon karon niya. At di of the night agri magpangapi na tay Tony, ha? Salamat gid. 82220. Okay? Relax, standby. Magabasa na si Tita Wilma sang aton sulat sa siniya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri.
Dear Tita Wilma. Okay, ang atong subong sender, na atong sender, si Evelyn. No? Si Evelyn sang Mandalagan, Bacolod. Kung sa bagay unahan ta na kangadaan, Inday Evelyn, hindi lang ikaw ang nagaangkon sa among sininga klase sang bana. Madamo pa. Pero kung naman ang kaundan sa mensahe ni Inday Evelyn sa This Is My Life, pamatian naton. Dear Tita Wilma, kumusta lang kag maayong hapon sa tanan-tanan gid nga nagapamati sa ila mga radyo kag sa mga nagka FB Live paagi sa inyo Facebook page sang Aksyon Radio Bacolod. Abi ko anay bala hasta lang ako sa pagpamati sa radyo sa Aksyon Radio DYEZ. Wala gid ko nagapaabot nga mapadala ako sang sulat sa This Is My Life. Gusto ko lang nga magpabulig sa inyo, Tita Wilma, na tungod ini sa akon bana. Ako gali si Evelyn, hindi lang pag-ihatag ang akon tuod nga apelyado, basta taga Mandalagan. May bana ako, Tita Wilma. Ang problema ko, tungod duha ang iya gender. Kung tinawon bala kung tawgon siya si lahis, pwede sa lalaki kag pwede man sa babae. Sang una, wala man kuna gapati. Kag wala man kuna nakatalupangod sa iya. Pero sang nagdugay na kag nagaligad ang tinuig, may natulupangdan ako sa iya. Tawgalan siya kay Raymart, Tita Wilma. Tungod dira, feeling ko daw hindi ko mabaton ang pagkatao ni Raymart sang nagdakpan ko siya nga may boyfriend siya, lalaki. Imagine, ha? Bana mo, lalaki, may boyfriend? Lain-lain gid ako na batyagan. Tungod sina, abi mo, feeling ko nabuhinan ang pagpalangga ko, ang love ko sa iya. Bisan sa amon relasyon, makasiling ka nga lalaki gid siya. Bana ko gid siya. Tungod sina, Tita Wilma, amat-amat ako nga nagbugnaw sa iya. Kag subong nagasulod na sa pensar ko, nga gusto ko makigbulag na. Kay kalain gid batyagon. Daw hindi ko na masarangan nga makigupod sa lalaki nga may duwa kapag kitawo. Ilabi na kung manumdum ako ngang akon karibal sa iya, hindi babae, kundi lalaki. Ano ayhan sa pamatyag mo, Tita Wilma? Ano ang maayo ko nga himuon? Hulaton ko gid ang inyo nga mga sabat, kabay nga mabuligan ninyo ako. Nagapasalamat, Evelyn sang Mandalagan, Bacolod. Okay, una-una sa tanan sa imo, Inday Evelyn, may damogin nga salamat kag maayong hapon. Abi mo anay, hasta ka lang sa pagpamati para malingaw ikaw tagsa kaadlaw. Nga pag-upod mo diri iya sa Aksyon Radio Bacolod, kag wala ikaw nagadahom nga mangin isa man ikaw
sa mga magapadalas ng problema sa kabuhi. Una sa tanan, ihambal gid ni Tita Wilma. Salamat, maayong hapon. Kag wala ikaw nag-iisahan nun sa among sininga sitwasyon. Ilabi na gid sa aton kalibutan nga ginahulagan sa karon. Ginakilala na ang komunidad sa mga nalipat ko? LGBT. I'm sorry, no? I'm sorry gid ha sa mga miyembro sa LGBTQ pa na, no? May ada pa na community, ha? Nga daw kun kaisa hindi ikaw makapati. Kung sang una, mabatian mo, babae, lalaki, nakibot ikaw nga may ara na, nga ang babae, lalaki, ang lalaki, babae, mga balatyagon. Subong may ara pagyed na kadamo sa nga nagatululuhaw nga mga kinatuhay sa pagkatao sang isa kagintugas sang Ginoo. May ara nga babae, balatyagon niya lalaki, may ara nga lalaki balatyago niya babae, di ba la? May mga transgender pagid nga ginahimo na gid nila nga bag-uhon ang physical nila nga itsura nga ginhatag sang Ginoo para nga mangin wholesome sila. Mangin lubos sila nga babae o kung mangin lubos sila nga lalaki. Kag wala man naton ina ginalipod nga ginakilala na inasubong sa aton sosyudad. Kag to be fair sa LGBTQ community, no, kadamo sa ila nga mga naga-excel, di ba la? Kadamo sa ila magluwas man sa may ara man nga mga hindi maayo nga mga salawayon, di pariyo man na sa mga normal na nga gintugas ang Ginoo. Normal ka nga babae, normal ka nga lalaki, may mga salawayon kay nga ang tagsa-tagsa sa aton. Ano gani? Tagsa-tagsa sa aton, may kinaiya, may kapinasahi, kag may tagsa-tagsa man nga diferensya. O galing sa karon nga panahon, may ara man nga makabaton sa amo sini nga sitwasyon. Realidad sa komunidad kun aton lentawon, may ara nga mga nasakitan ko ni maghambal sang word nga AGI mo nga agi. O sa ako na magtawag ko na sila nga silver iodide. Okay, one was say silver iodide do chemical ano sa bala na chemical term AGI na silver iodide. Kag ining mga tomboy na ini sila ginakilala na ginman sa aton sosyudad, di ba la? May ara nga nagadayunay na nagaopdanay ang tudtun nga babae nga na in love sa isa ka lalaki nga silver iodine or agi, no? May ara man nga ano ni babayi or nga tumboy na may ara man nga tomboy nga naluyag sa isa ka babae, di ba may ara man na? O pagkatapos may lalaki man nga naluyag sa isa ka agi na nag-obdanize, nagabusong man. Kay tiko lang taon naton, babae kag lalaking ilang sex organs. So, pwede nga magbusong ang isa sa ila, kag makaangkon sila sang pamilya. Kay ang pamilya may amay, may iloy, kag may kabataan, may bunga sang ila paghigugmaanay. May ara sina, mabaton man nila. Kung madiskubrihan, baton ko na, may ara gani, baton kong ba na ko agi. Baton ko na, kay nakita ko man nga nagatinguha siya nga mapunan niyang iya sini responsibilidad sa amon pagpangabuhi, kag nagatinguha man siya nga mangin maayo nga amay sa amon duha ka bilog nga kabataan. O galing ti siyempre ang indi nami kay pagdalaga kag sultiro na sang duwa nila ka anak, kag nabalaan ang kamatuoran, ang matuod nga pagkatao sang ila amay do indi nami ang epekto. Hindi nanginami. Daw nadula amat-amat ang respeto nila sa ila amay. Nga ginhibian sa ila amay nga agi. Na sang uli nakita man nila, narealisar man sang kabataan, kaginbato nila hugot, nga amoy nang matudtun nga pagkatao sang ila amay. Sabahin mo naman, Inday Evelyn, wala kita sang mahimo kung hindi mo mabaton ang sitwasyon ni Raymart, na si Raymart, yes, oo. Nga amuna siya na duha ang iya gender
na imo ina na kay nga depende ina ya sa tawo mo na depende ina sa nabatyagan mo kag depende ina sa pagtan-aw mo sa dalagan sa inyo pag updanay bilang mag-asawa kag kun ano pang ara sa pensar mo nga nagasulod nga ano pagid ayhan sa ulihi kung makaangkon ka mo sang kabataan. Ara gihapon ang final say sa imo. Kung matun-an mo siya nga batunon, nga muna siya, okay, go. Pero kung hindi mo mabaton, ang desisyon mo, amo ang masunod. Kay kung ipaathag mo sa iya, kag ipanawong mo sa iya ang sitwasyon, sigurado nga maintindihan man niya kag mabaton. Kung feeling mo kag sa pagtan-aw mo nga daw hindi mo gidya makondisyon ang lawas mo, gustuhon mo man, perong paminsaron mo kag balatyagon mo nagasinggitan nga hindi mabaton sang akon kaugalingon. Then, ano pang himuon mo? Plastar ang tanan sa iya, makigbulag ka sa iya. Kay kabudlay kung piliton mo man ang kaugalingon mo nga batunon kung ano siya, pero sa gihapon pakulahaw ang imo pagpakiupod sa sulod sang balay, hindi gihapon naming atmosphere, di ba la? Hindi naming environment sa sulod sang panimalay. Siguro, para sa akon, maintindihan ka man ni Raymart. Kung maghambal ka kang magplastar sa iya nga, do hindi, kid, nabudlayan, gid ko, do mo na bala, kang magsiling ka nga, hindi mabaton sang akon kaugalingon, ngang banag ko amusina, pasensya, gid, mas maayo siguro, nga para hindi ka man masakitan, hindi man ako masakitan, gid sang tumayn, mabulagay na lang kita. Hindi pagpilitan kaugalingon mo, kung feeling mo nga nagalas ay ka naging man sa iya, nagabugnaw naging man ang pagtamod mo sa iya, kay kabudlay. Mas temprano, mas maayo. Mas temprano nga nadiskubrihan mo ang iya matutun nga pagkatao, mas maayo para hindi tuman kasakit sa imo. Kay nga akabudlay man na baguhon naton ang natural para sa iya. Kay nga feeling ko wala siya nagsugid sang iya matutuod gid nga pagkatawo. Kay gusto niya nga magpakalalaki sa imo. Gusto niya nga ipakita nga masarangan niya nga magpakalalaki. That's why nga ginpangasawa niya ikaw, tungod may balatyagon siya nga sa diin, nagahigugma siya sa imo. O galing nag-abot naman sa punto nga sa diin sa pagligad sa mga binulan kag tinuig, amat-amat nga nagwa naman, nadaog naman siya sang iya balatyagon bilang babae. Di masakit ina batyagon. So, kung hindi kaya sang powers mo nga makigbagay kag magbaton sa iya nga amuin ang iya pagkatao, mas maayo tapuson mo ang tanan. Iprangka mo sa iya nga gusto mo na makigbulag sa iya. Kay kabudlay sina, budlay na. Kung hindi mabaton, oo. Pero kung mabaton, okay. Kay kung na mo nga pagkatao sang bana mo, anuhon tabi, hindi na mabago, inday Evelyn, check to Tita Wilma, yes, inday Evelyn, hindi mo na mapabago kung amo naging man siya. Una-una, antes ikaw makigsugilanon sa iya, kag itampad sa iya ang tanan-tanan, nahanungod sa imo na batyagan, nahanungod sa imo pagkahibalo sang iya pagkatawo, iplastar mo ang tanan, pero antes para tagaan ikaw sang maayo nga mga hambalanon, maayo nga mga dalanon, nga hindi man makasakit sa iya, kag ipangamuyo mo man, nga mahangpan niya ang tanan. Yes, prayer gid siya ang pinakamaayo dira. Nga magsiling ka kay Lord, tuy-tuy man ko, Lord, buligi man ko, kung paano ko ni malampuasan, kung anong himuon ko, o kung paragig ko sa iya, nga mo siya sinabuligi ko, nga ma-overcome ko ning baletyagon ko, kag mabaton siya, mahakos ko ang kamatuuran sa iya, kag mabaton ko siya sang bugos sa akon kabuhi. Pero kung daw hindi gid na muna siling neton ang pagpangamuyo sa liwat sa mahal nga Dios, as always, hindi lang akong san-o talang madumduman nga buligan niya ikaw sa pagplastar
sabana mo sang tanan-tanan nga maintindihan niya kag mabaton niya kag kun ano man ang iya desisyon na hanungod sa inyo sitwasyon. Ha? Para makaangkon ka na sang katawhayan kag kalinungan. Ha? Nami gidya istoryahon mo siya face to face, di ba la? Kag kinanglan mangin honest ikaw sa kaugalingon mo. Mangin honest ka. Ipabatsyag mo sa iyang nabatsyagan mo. Ipaintyende mo sa iyang gusto mo ipaintyende para maangkon ninyo nga duha ang kalinong sa balatsyagon kag kalinong sang inyo pamensaron. Parang kung mag-focus siya sa gusto niya, ikaw maka-move on man sa imo kabuhi, kag makatuon man ikaw kung ano makapaayo para sa imo palabodon. Galing kay wala mo na mention, wala ko kapamangkot sa imo, kung bala may kabataan ka mo, kung wala. Na? Kabay pa, Inday Evelyn, nga naintindihan mo ang punto ni Tito Wilma, hindi ko yung magsiling, bulagan mo siya. Kay ang makasiling nga gusto mo gin magbulag sa iya, kag nabatsyagan ko gin nga mas magkapaayo nga maglayo ay kami nga duha, ikaw, tungod ikaw ang nagapakig-upod sa iya 24/7. Di ba la? Ara na sa imo. Nga kabay pa ang imo desisyon nga himuon, hindi mo man paghinulsulan sa ulihi. Kabay nga maintindihan ka niya, kag mahatag man niya sa imo ang kahilwayan nga gusto mo, parang madula inang kasakit, budlay gin man pilito ng kaugalingon mo nga batunon nga daw hindi mo mabaton, di ba? Pero pinaka the best dira is prayer nga makabulig para sa imo. Evelyn, salamat gid. Inalang matugda ni Tita Wilma, syempre ato naman mga palangga nga mga tagpalamati sa ila mga radio kag sa mga naka-online, pwede gi kamo makatugda na tungod sa sitwasyon sa aton sender karon nga adlaw. Nanungod sa duwa kapag kataw sang iya sinibana. Nagaproblema gid siya. Kag ti hindi taman mabasol kung nabatsyagan niya nga amat-amat nga nagakadula ang iya nga gugma pagpalangga sa iya sinibana. Ara lang itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag sa mga naka-online, ara man ang aton sa ni chat room. Pwede ninyo dira mapadala. Relax lang kay si Tita Wilma magabalik man. Dugay-dugay pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Okay, sa mga naka-online dira sa liwat. Angie Francisco, mayong hapon Tita Wilma. Tamyaw ko, batchmate ko sa Central Maaw. Happy birthday. Kay Dainea Alcantara, subunggin nga adlaw Tita Wilma. Salamat gid. Okay. Nea Alcantara, happy birthday. Halin kay Angie Francisco. Paamo kay na bala. Connie Laparan. Yes, Tita Wilma, good afternoon. Tamyaw ko lang family Laparan, Labaniego, Turbele family, kag Espericia family. Halin ina kay Inday Connie Laparan, sang Pandanon DSB. Salamat gid. Hello, Ma'am Lani Heromiano. Bao, Ma'am Lani, gaulan da sa buwan kapis? Okay, salamat gid, Ma'am. Thanks for the big heart. Joanne Salmeti, kita mo, apat na ng mata ko. Joanne Salmeti Isiha. Good afternoon, Tita Wilma. Ay naman si Ma'am Diding Alohamiento nga nagaupod sa aton karon nga hapon. Maulanon nga hapon ko no, ang God bless. Tiga-ulan gin man to hambal ni Mama Lani. Siling naman ni Ma'am Elizabeth Gamala. Good afternoon. Keep safe always. God bless everyone and more power to your... best mo sala ko, blambal ko. God bless everyone and more power to your wonderful program. Ma'am Elizabeth, may damo gid nga salamat, Ma'am. Thank you gid for the prayers and the love. The flower and the kiss you sent kay Tita Wilma sa Action Radio. Leo Taladan Dance Festival na galita sa South Korea last October 15. Okay, gin correctionan nito to Leo Talamana dira sa Lakasil. Again, suliton kung niya tuto Leo, na? Congratulations sa dancer sang Bailes de Luces, na?
Dance Festival sa South Korea last October 15. Okay. Shout out sa family Goldaon. Sa family, sorry again. Shout out sa family Gualda na sa may barangay Kaliban. Happy birthday kay Wilma Barison kay Nemia Arespe. Salamat kay dalin kay Inday Durina, no? Gualda, salamat gid. Okay. Josephine Hinulan, good afternoon. Naga-monitor lang kami. Barangay Proper Santa Rosa, Murcia, Negros Occidental. Shout out lang family Hinulan, Hervero, Latakin family, kay Dagdag family, kay Laika Charlene and Arhadi. Salamat gid. Na? Kay Ruchel Fulgencio Susana, wow. Hidlaw man taba. Mayong hapon lang sa imo Inday Ruchel Fulgencio Susana. Kag Inday Homay Lumina, kumusta lang? Mayong hapon lang dira. Okay, enough lang nanay. Balikan ko lang na karon. Thank you, Gid. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ongkis ana, ano nang nauya, ako mangulang. Eh, may pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magtunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano lang, ako mahula. Eh, yung may pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test, kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa, blurred man ang cellphone niya, nga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors din ka. Yes. Ano ka nga top ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nangatawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until Time, padayon man si Tita Wilma. Pila na lang sa aton Christmas countdown, ma'am. 69 days na Christmas Day na lang, Tita Wilma. 69 days na lang ang nabilin. Pasko na. Yes, Tita Web, monitor lang kami diri sa
kami ni Lucy Uduhan Central Maaw. 4972. Salamat gid. Siling naman ni 3640. Dali gid lang ha. 3640. Tawi sa letter sender kung para sa akon bisan hindi perfect ang parents mo kung palangga ka good provider man sila siguro i-embrace mo man ang ila kakulangan kay bisan ano pa sila imo sila parents kay ginhatag na sila sang Ginoo sa imo pero kung hindi kagid sa imo na desisyon na amo nang hambal ni 3640 i-pray mo gina kay God always kay mamag-an gid ang imo problema. T.Y. Tawe, Amay of Bacolod City. Amay, salamat kid. Kabay nga makabulig sa aton sini sender iya sa karon nga adlaw. Okay? Monitor lang ko. Salamat gid. Tita, always gid kami kapamati sa imo, Gloria Hilado. Okay, salamat gid Gloria Hilado. Kag permi man kami haga pamati sa imo kag sa mga balita nyo sa aga kagabi nga wala na ay nag-ano na siya, no? He's now in good position. Kay iya nagdesisyon siya mo. So, ginarespeto namon ina, no? Wala na ko kabati. Okay, gina siya, oh. Toto Ramil Implaro, Tagalibakaw, Himamaylan, salamat gid, 4267. Sa imo, salamat gid, kag maayong hapon man sa inyo diratanan. Happy listening to Family Manuyon, Tatay Parking, Marlon Joy Jendel Maxim sang pagkaubantayan kabangkalan from Junjun Lambatin Domyo kay baby girl padira kamusta lang na Junjun Lambatin alas 2:39 na Action Radio Philippine Standard Time. Okay na Tita Wilma, yes. Kadtuan na naton ang pagbasa sa mga zodiac sign para sa itong tag sa ka-horoscope pero sa mga nag-celebrate sa ila birthday nga ginpang mention ni Tita Wilma Kaina. Happy birthday sa inyo tanan. Sa liwat, wish ko gid nga mangin happy inyo celebration, mayong lawas and more blessings. Pasalamatan tagid ang another year gift of life para sa inyo, ha? Kung ano lang ara, pasalamatan gid. Ay kagyas kay Ma'am Cherry Alimbo, Miss Cherry, happy birthday sa imo. Halin ina sa Saint Cecilia's Choir. Miss Cherry ha. Okay. Alas 2:40 na Action Radio Philippine Standard Time. Ari horoscope tanagid para sa Lunas nga adlaw. Panday Jerry Barrios Jason kagsakon ba na Jogi Hinulan from Josephine. Salamat gid. Ay nga mga anak kamo daw hindi mautod. But anyway, para karon nga daw kadasig nagadaan sang aton inadlaw nga nagaligad Oktubre 17 nakita Lunas nga adlaw. Una-una ito ng zodiac sign nga Libra. Ang mga Libra mo ini mga nataw Setyembre 24 tubtub Oktubre 23. Libre ang tanan nga bagay nga naumpisahan mo or naumpisahan ninyo, siguradong maayo ang dalagan sina. Tungod nga kamo or ikaw nga nagatrabaho, full of energy, kag malipayon ikaw. Pero abi ninyo or abi mo, may upod ikaw nga nagahandom sang imo siniposisyon. Ha? Gani dapat mangin alerto ikaw Libra, kag dugangan mo pagyed ang pagtrabaho. Mangin mahinalungon ikaw. Mas swerte nga mga numero, 8, 10, 26, kag 36, sky blue is your lucky color. Sa mga Scorpio, yes, Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 23. Yes, Scorpio. Sa mga Scorpio, ni mga singles, bapa mo kanabla, kung may naluyagan ka, kinanglan, hibaluon mo ginanay ang mga bagay na tungod sa iya. Antes ikaw magpabutyag sang matudtuon mo nga balatyagon o kung antes mo siya
batunon sa imo kabuhi. Scorpio ha, mga singles lang. 3-18-29 kag 35, mas wati nga mga numero citrine, yellow. Kadtuan na may naton ang mga Sagittarius. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Mayo kay angara sa husto iya nga banas ang gusto mo nga maangkon sa imo kabuhi. Jutay lang gid nga panahon ang kinaanglan. Kag maangkon mo gid ang imo ginahandom. 2, 5, 7 kag 31, maroon is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn naman na tao, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Yes, Capricornian, may magakontra sa imo sini ginaplano. Pero ang imo iya abilidad, kag kaalam among mangibabaw. Kag tungod sina, mag-aayo ang dalagan sang imo negosyo kung may negosyo ikaw o kung mangin maayo ang imo kita sa imo trabaho. Mas swerte nga mga numero Capricorn. 9, 14, 21 kag 39, lavender is your lucky color. Katuan naman nato ng mga Aquarius. Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Sa mga Aquarius dira, dako ang mabulig sang advice sang mas nakaintyende o kung mas tigulang sang sa imo para nga mas pagid ikaw mga mangin mabakod sa pagbaton sang mga responsibilidad. Aquarius 2, 21, 37 kag 43 ang mga maswerte nga numero. White is your lucky color. Yes, Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Pisces, di ka magsalig. Oh. Hindi ka magsalig. Hindi ka magsalig kag itugyan ang imo responsibilidad sa iban nga tao kay nga mo inamangin rason nga gamiton niya or nila against you. Ati magubag ka, ikaw kaluluoy na. Halong lang, Pisces, 11, 17, 34 kag 45 mga maswerte nga numero. Your lucky color is violet. Alas 2:44 Action Radio Philippine Standard Time. Una pa lang inagabahin sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope. Jonalyn Advincula, salamat gid. Kag kay Lizel Trinidad Surungon. Tawe mayong hapon watching from Isabela. Mayong hapon lang sa mga taga Isabela dira, no? Mami Diana Consolacion, kamusta na ikaw? Kag kay Mami Pilar, kag kay Nana Dayin. Ay, wala ko kabati. Kay Inday Wilma, no? Kamusta na ikaw dira? Kag kay Ma'am Ophelia RC. Mayong hapon lang dira. Ma'am Lenny Heromiano, salamat gid. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos months ang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, Faith Joy, tumbukon palang mayong hapon. Palang, palanog, tawi maduklan, kaging karon ni Faith Joy mo. Faith Joy, tumbukon palanog. Good noon, manda. Shout out lang ko na watching live from Pulupandan. Lapit ka lang balataw, lang Pulupandan. Salamat na mayong hapon dira sa Palanog family. Ray Sendico, salamat man. Kag kay Eden Villanueva, Kim Friends. Okay, good afternoon and thank you. Sa sender, na hindi ko mag-gets man. Hindi ka dapat i-appreciate mo kung anong mo. Okay. Ma'am, wala anyway, Ma'am Aina, thank you, Gid. No, thank you, Gid. Selena Bulakha or Bulakja? Bulakha siguro. Ay, thank you, Gid, Ma'am, for the compliments. Buyag lang, na. Thank you, Gid. Ikaw, Gid, mas bata pa ikaw, na. Ma'am Aina Sinoro, mayong hapon. Liwat, salamat sa Big Heart. Araman si Carl Kenneth Cañete. Nag-greet gid siya sa tenan nga mga pumuluyo sang sang barangay San Jose, Ibi Magalona. Salamat gid. Tawe, salamat gid from Central Maaw. Yes, good afternoon lang dira. May ara patada si
Franco. Yes, Ma'am Giselle Franco na dira sa may merkado sa Central Mao. Kag may isa pa gid si Sir hindi Gonzales, I think, no, ang apelyido. Updenay gina permi pangapi dira. No, thank you. Okay, kag relax lang da. Balikan ko lang karon naman no, dugay-dugay. Pag may time. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya, ako mangulam. Ay, may pigado, tas kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa Ang inyo? permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang nga. Go lang sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message
message Oo, para sa nagpadala siya ng Ito wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sa last time, ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay message ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong kaya ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana, ano lang, uy, ako makula. Ay, may pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung, Sa tanan, maayong hapon lang. Salamat, Gid. Kag, Ma'am Ana Sinuro, salamat ko no sa tanan nga advice, kag mga tips mo sa mga balita. Salamat, Gid. Sila niya, keep safe always. God bless you and your family. Likewise, Ma'am Ana Sinoro, no? Ari lang kami di ka pamati sa imo programa sa may binalbagan, Marilo Veron. Salamat man. Kag, yes, kay Eddie Lao supod kay Mother dear niya dira sa may Victorias. Kay Denzel de la Peña sa ila ni Nunoy dira sa may Villa Lucasan, may yung hapon lang dira. Kay syempre kay Sir Ipe, kay Ma'am Jocelyn Mungketar. Tutu Romel, kumusta lang may yung hapon. Kay J. Ann Villar Alionar, hi, good PM, good ya. Sir Alex Montesa, yes, may yung hapon lang Tamyaw ya lang si Ma'am Vanessa, kag si Doc Mike Mayo, kay Ma'am Jinky Delegdon. Kag syempre kay Sir Meleli Oligo, nga ara lang dira sa MH Del Pilar sa Imi Bangalona. May yung hapon, kag salamat gid sa imo, sir. Okay. Padayunon ta na titawe. Padayunon naton ang nabilin nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope karon iya nga adlaw. Diin ka na. Ara ka na sa zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, amo ining mga natawo Marso 21, tubtob Abril 19. Yes, sa mga Aryan, maayo nga balita. Amo na mabato ninyo karon nga adlaw halin sa malayo nga lugar nga makahatag sa inyo kalipay kag kapagsik na. Kag syempre makapahalipay man sa imo or inyo ginikanan. 5, 8, 15 kag 24 mga maswerte nga numero. Navy blue is your lucky color. Kadtuan na ito ang Taurus. Ang mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Yes. Mga Taurian ba, very strong ang inyong extrasensory perception karon nga adlaw. Mabasko ang inyong extrasensory perception or ang ESP ninyo nga magamit nyo gid na sa pagsulbar sang kaugalingon ninyo nga problema o kung makabulig man sa problema sang iban. Ara subong sabahin ninyo ang masiling bala naton mangin okay ang inyo sini mental activity nga himuon. Yes, ginakompormihan ina sang inyo zodiac sign karon nga adlaw. Sa Ace 13, 28 kag 31, Canary Yellow is your lucky color. Kadtuan naman nato ang mga Gemini. Yes, Gemini. Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Wow. Gemini, okay, good gid ang panahon para sa inyo para ka makapakig-date sa palangga ninyo. Nothing to worry na sa mga matabo. Kay ginasuportahan kamo sang panahon karon nga adlaw. Just 15, 25 kag 30 mga masuwati nga numero. Mint green is your lucky color. Kag mga Cancer naman. Yes, Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22 ay mga Cancer yan. So na sa inyo horoscope, hindi ka mo magdali sa gusto ninyo or sa handom ninyo, hindi nyo napagdalian. Pero kung may maayo, kag may tahom nga kahigayon
tanan, hula gilayon. Kag hindi na pagbuyan, kinanglan grab dayon, ha? 16, 36, kag 33, maswati nga numero. Magenta is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman. Ha? Ang mga Leo, mo ini mga natawo Hulyo 23, tubto Agosto 22. 23, yes, Agosto 22, tawe, no? Leo, Hulyo 23, tubto Agosto 22, sa pagpautwas mo sang balityagon mo, no? Kung sa pagtuad mo sang balityagon mo, kinanglan maghalong ka tungod may posibilidad magaresulta ina sang hindi pag-intyendihanay. Kung ano man ina nga bagay, kinanglan imo anay analisahon, kag planuhon kung paano mo iplastar nga hindi makahatag kalain sang buot sa imo pautwasan o kung sa imo istoryahon. Mas warti nga mga numero Leo, 3, 12, 17, kag 30. Fuchsia is your lucky color. Ang mga Virgo naman, yes, Virgo, sa katapusan nato nga zodiac sign, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Mga Virgonian, damo inyo dapat himuon, pero tungod sang kagamo, sang inyo pamansaron, amo inang mangin rason, ngang iban iya ma-delay. Kinanglan isa-isahon iplastar maayo Virgo para hindi maglingin ulo mo, okay? Yes, Virgo, mga maswati nga mga numero 10, 23, 30, kag 43. Your lucky color is green. Nabatian nato text sa ka-zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope pareha karon nga adlaw. Lunas na Lunas, Oktobre 17, tuig 2022. Ano naman ang ginaplano ninyo for today? Diri sa Dakbanwa sang Bacolod, may agot man sa selebrasyon sang Mascara Festival. Damo lagawan, damo lagawan, as long nga may sulod ang aton bulsa, pero kinahanglan maghinay-hinay man kag maghalong-halong lang. Ha? Enjoy lang. Ilabi na nga aton sa ni mga kabataan. Ha? Okay. Jenny Rosa Avedra Presquito. Mayong hapon lang kuno tawe. Sa may hasta karinderya. Namit nga pata. Sa STK karinderya kuno may manamit siya nga pata. Thank you so much, ma'am. Okay. Okay, natita Wilma. Daligid lang. Dira kay manang Perla. Kay manang Perla kag kay Inday, kamusta na ikaw? Mayong hapon lang na. Kag araman si Norma kag Sinday Grace, salamat man. And of course kay Tay Avelino Tiglay. Mayong hapon sa inyo ni Inday Sandra Derana sa may phase 1 kag sa Beth Store. Imponto ana ilas 3 daligid lang importante gid ni. Ang eton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Good.
Edward Rivera ni 6395. Sa diin gani, salamat git sa pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag syempre kay Miss Jane Candido Hildori, Nanay Pert, Mother Dear yan na. Salamat man. Pero si Tita Wilma sa sini nga bahin magapaalam na. Kagangaton man Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa Mark chapter 8 verse 35. For whoever wants to save their life will lose it. But whoever loses their life for me and for the gospel will save it. Salamat gid, buwas na naman kita mag-updenay. So standby sa matahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!